Nakasampay na. Ang uniform ko! Naplanta na. Ganito ako. Tigasing, tigalapa, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling! Come to Mama! Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matilong na dugo. DTX 500 para sa healthy atay. DTX 500 ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligat, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masaligat, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3 mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3 mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3 mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3 mga butika. May family history ba na kamo sa diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis mo. DTX 500 nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang Ditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayon ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion nagpagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, alas 7:18 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, D3 Bio, Mighty C, kag 1 Calamansi Juice Powder. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. De Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Biyernes, September 26, 2025. Nagabubo ang mabasko nga ulan sa syudad sang Iloilo bangod sa Bagyo Opong. Nagata kita katawuran sa mga sukita nga kalabanan subong ara sila balay magpangapena sang healthy nga kape DTX Coffee Mix. Kadungan sa imo nga pagpamahaw sa sining oras sa Rolly Badianon Bunye dra sa Ahoy kay Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, Ma'am Mary Ricabar magpangape DTX Coffee Mix. A blessed Friday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios magkalipay kay makasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Inatrangkaso ka tomar na D3 Bio kag DTX 500. Subong adlaw Biyernes bukas ang product center sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasig, Miag-aw, Kalinog kag Haro, Iloilo City Branch. Maghalong sa peke nga DTX 500 nga ginalibod sa kabaranggayan. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Bagyo Opong nagadala sang mabaskog nga pagulan kag mabaskog nga huyop sang hangin diri sa Iloilo kag Bugos nga Kabisayan. Anay House Speaker Martin Romualdez deny to death nga nakaangkon ini sa ang manggad bangod sa kickback. Kag ang manugbata nga si Jessica Sanchez nag-champion sa America's Got Talent. Ang twist diri sa istorya niya, Ma'am Remia Panes, Sir Andy Cagasan, kay nagduwa-duwa sa. Pero she prayed. And amo na balang kung mga muyo ka, mga kasang guidance kay Jesus, Manong Dan Calvo, Sir Alan, kay Ma'am Celine, Ma'am Terry Grace, He will give you the wisdom. May pangalang-alang sa kahit isa nagligat pag intra niya sa competition man. First runner-up sa ang iya nga kabalaka nga base kung maperde naman sa. And this time around, very unique. 2 weeks before she will labor, manogbata sa mo. No? Nag-champion siya sa America's Got Talent. Aya nga premyo kung sa Philippine peso, abidyo kung pila, nagalabot sa 56 million pesos. Enough nga ma-preparar mo ang future sa imo bata and even ang iyang mga kinanglanon sa pag-journey niya bilang isa naman ka Iloy. Siya mo si Jessica Sanchez. Foro de los Pueblos. Las 7:22 na sa aga sa Pilipinas. Wala office sa Iloilo Provincial Capital. Wala sang office sa City Hall. Kag suspended ang klase sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Inibagod nga santos sa weather bulletin sa Pag-asa,
Yara sa signal number 2. Ang mga banwa sa norte nga bahin sang Iloilo, Carles, Estancia, Balasan, Batad, San Dionisio, Concepcion, Sara, Ahoy, Lemery, Barotac Viejo, San Rafael, San Enrique, kag Pasay City, lagip ng Kalinog kag Bingawan. Yara man sa signal number 2 ang pila ka bahin sang Western Visayas, sa Capiz, Aklan kag northwestern portion sa Antique, banwa sang Pandan, Libertad, Sibaste, Colase kag Kaluya Island. Samtang sa iban nga bahin sang Iloilo Province, yara sa signal number 1 ang kabanuhanan sang Banate, Anilaw, Dueñas, Dingle, Barotac Nuevo, Dumangas, Lambunaw, Haniway, Badiangan, Pototan, Mina, Zaraga, Nilocena, Cabatuan, Maasin, Central portion sa Antique, mga banwa sang Bugasong, Lawaan, Valderrama, Barbasa kag Tibiao. So sa mga nagapamati, subong Sir Romeo Subire, Sir Danny Labrador, Ma'am Chrissy Rivera, sa Kuragi Suko, dapat nga mag-aligmat kita. So kanigay, ibaloon ta ang latest reports aton mga reporters, kaya na-deploy na sila. Amo ni ang beauty mo nga sa tion sang Bagyo. Ang pagserbisyo, wala nagalubad. Kaya ang aton nga bisyo, Ma'am Betty Soloso, garime no? Amo ang pagserbisyo. Bisan nagabagyo. Di ko kay na Manong Dan Calvo, Pastor Dan, hindi ko kaabot sa istasyon mo. Kay pertig na pusda kauran. Pero, to God be the glory, ginalsa ko akon kamot Bishop Don. Hamba ko, Lord, ikaw ba yang nagapatawhay sang hangin kag sang balod? Tuod na, Ma'am Jing Gonzaga, kay Ma'am Josephine Siguban, sa Matthew 8:23 to 27, tapos sa Mark 4:35 to 41, kag Luke 8:22 to 25, even the winds and the waves obey Him. Ma'am Ningning Ilumba, Sir George Ocampo, even the winds and the waves obey Him. Ma'am Maricel, di sa mga aga, maayo kita kay Jesus. Lord, pakalmahan na ang bagyo. Kaya ti, makapangabay kita sa kay Jesus. Matthew 8:23 to 27, Jesus and His disciples are in a boat when a fierce storm rises. Ara sila sa baroto, tapos gulpila nga nagbagyo. Ang mga disipulo, ginpukaw nila si Jesus. Banya Jesus, bagyo na, gaturog-turog, timo dyan niya. Pero, hambali Jesus, peace, be still, peace, be still. Ang bagyo, immediately nagkalma. Kag ang mga disipulo, natingala sila. Aba niya, what kind of man is this? That even the winds and the waves obey Him. Yan sino ni Saman? Nga bisan ang hangin, ang bagyo, ang balod, nagapati sa iya. And that is Jesus. And He alone can do that. Why na sa iban pa? Ang mga aradas dingding mo nga naibukan, why nagahom? Ginkorbala na siya, pilak na sa kasunuga. Kag masuha ulo niya. Kaya mo nang gatinerda ang mga balatian sa imo da. Thou shall have no other gods before me, says the Lord. Terry Cabafranca, Celeste Solema sa Aldeguer, Sara, good morning. 7:26, we have Engineer Ferdinand Rubin sa Pag-asa Iloilo latest weather bulletin. Kaya mo nang ginabantayan subong sang 132 ka mga viewers naton live. Kag sa mga nagapamati man sa radyo, Engineer Rubin, sir, si Ted diri sa K5, good morning. Yes, Sir Ted. Good morning. Kag sa ato ng mga suki nga tagpalamati, no? Kainang alas 11:30 sang gabi, naglandfall ining bagyo nga si Opong sa lugar sang San Policarpo, Eastern Samar. Kag alas 4 kayo na sang aga, yari na ni siya sa bisinidad sang Palanas, Masbate. May hangin ni siya nga 110 kilometers per hour. Malapit sa sentro kag pagmadlo sa Gastanes nga posible maglabot sa 150 km per hour. Hulag ya subong is west-northwest sa Kalasigon nga 30 kilometers per hour. Ginalauman naton nga ma-cross di siya, no, sa Eastern Visayas kag sa may Southern Luzon area. Kung sa diin, posible ni siya magwa sa aton nga power line buwas sa hapon or gabi. Samtang may storm surge warning kita nga naka-issue sa dako nga baybayon sang Region 6, labi na gid ang kadagatan sang Antique, bilog nga kadagatan sang Capiz, Aklan kag norte nga kadagatan sang Iloilo. May tropical cyclone wind signal man kita nga naka-issue, no. Sa norte nga bahin sang Iloilo, signal number 2 sa Estancia, Carles, Balasan, Batad, San Dionisio, Concepcion, Sara, Ahoy, Lemery, Barotac Viejo,
San Rafael, San Enrique, Pasig City, kag Bingawan, kag Kalinog. Signal number 2 sa bilog nga probinsya San Capiz, Aklan. Sa northwestern section sang Antique, dala na di ang Libertad, Pandan, Sebasticulaci, kag Kaluya Island. Signal number 1 naman kita actually, diri sa central nga portion sang Iloilo, Banati, Anilao, Dueñas, Dingle, Barotac Nuevo, Dumangas, Lambunaw, Haniway, Badyangan, Pototan, Mina, Zaraga, New Lucena, Cabatuan, kag Maasin. Central portion ng Antique, central na signal number 1 man, Tibyao, Barbasa, Bugatsong, Lawaan, Valderrama. So hindi bilog na Region 6 is under sa tropical cyclone wind signal, pero bilog na Region 6 under man sa gale warning. So gina-expect naton kusog aton nga hangin sa aton nga kadagatan kung tag-as gyud ang mga pagbalod naton. Kaga bangod sini Western Visayas bagyohon ang panahon nga makadala sa mga pag-ulan kag kusog ang mga hangin dala sa severe tropical storm Opong kag sang hangin habagat. Kusog tuptuman ka kusog nga hangin halin sa nabagat na nakatundan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa diin babalod tuptuman kabalod aton mga kadagatan. Temperatura 24 to 30 degrees centigrado. Adlaw nagbutlak alas 5:39 ang kagahon, matulog din siya alas 5:44 sa hapon. Sir Ferds. Yes sir. So bilog adlaw ni amo nagyapon ning aton panahon, mabaskog ulan, mahangin. Amo nagyapon ni? Yes sir, bagyohon gid nga panahon. Bagyo Amo na gid, sir no? dapat abiso gini sa aton nga mga tagpalamati. Kapin pa mga gistar sa mga kadagatan, kag sa mga suba na likawan ang paglayag sa kadagatan, maging alerto kita sa tungod sa kusog nga hangin kag dagko nga mga pagbalod sa mga sa mga gaistar sa mga suba, mga river flooding naton possible gid na kag likawan gid no ang pagwa sa mga panimalay sang aton mga tagpalamati kay sa karon kusog gid ang hangin nga dala sang aton na bagyo nga Opong nga among nag-apekto man diri sa aton. So signal number 2 gyapon sa Northern Iloilo sa Pasig area no. Diri sa siyudad sang Iloilo way magalis madala sa signal storm signal pero baskog ulan subong Yes sir, kusog ang ulan kag hangin nato no. Oo. Pero ginalantaw naton possible nga madugangan ang mga areas nga under sang wind signal karon alas 8 sang aga. Amo na padayon lang gyapon continuous monitoring nato. Pilang persa niya sinisirang persa subong ni Bagyo Opong? One sir, halin sa typhoon category kay nag-typhoon ni sa Oo. maglandfall so 120 km per hour pero pag landfall yan naghina-ina sa gamay pero kusog yapon 110 km per hour yapon ang iya nga kakusugon sa May imagine mong salakyan bla nga ga-drive ka 110 ang imo bla nga sa imo gauge bla 110 bla. Daw mo na no? Yes sir, Pertik so dasig, no? ano akong palidon kita sa amon ang hangin man so amo na dapat magkuan kita magaligmat kita kag actually kita dapat bilang citizens man kita ng mga pamuluyo kita dapat balaan taman kung sa diin ang mga hazard prone areas sa aton, low lying areas, flood prone areas kag mga landslide prone areas kay kung magsigisigi ni ang mga pag-ulan of course kina-expectar gyud man naton nga kasigisigi ang mga pag-ulan makadala gini sa mga pagbaha kag mga landslide. So ang problema naton subong is paano naton ma-minimize ang disaster in terms of casualty kag damages sa life kag property. Mga low lying areas blangan kapanawagan ang rescue team sa mga banwa. Better nga magpati na sila, evacuate lang for the meantime. Kapin pa yung mga aras sa tilan sa bukid, kilid suba bla sir nga prone sa landslide bla, tampukan sila sang duta bla. Yes sir, amo na mas mayo gid ang preemptive evacuation kaysa sa reactive response. Kita dapat proactive response kita in terms of disaster preparedness, disaster nga mga activities. Dito sa Batangas, sa Sir Andy Cagasan, sigla number 3 nagali dito sir, Batangas? Yes sir, actually pababaw ni abi mo so highest signal number is signal number 3. Diri sa ato niya mula na signal number 1 to 2 pero lantawon pa ginato ng latest developments later alas 8. Kambal mo na ginahinay sa di pa yan yung mga chance nga may bungguan niya sir kung may bungguan sa mo nang gahinay yang adlagan mo. Di naka landfall na sa mo no? May mga bukit sa mabungguan. Actually, naton 30 km per hour ang iyang hulag, no? So medyo dasig na actually kay 30 km per hora ang iyang hulag subong. Pero ginalantaw naton nga ma-maintain niya ni gyapon iyang kakusugon nga severe tropical storm category. Severe tropical storm until when sir? Aya nga pagtinar diri sa PAR? Ginalaon pa naton sir hasta Sabado buwas. Posible ni magwa sa parlay naton mga hapon or gabi buwas. Pero gina-expectar naton maging manami gid ang aton nga panimpo kag mainit panahon naton liwat sa Domingo na Lunes. kay ang kabalak kat subong duwa mo ulan
Kung mag-ulan, ang baha, at the same time, pagkatipag sa duta, ang hangin naman, pagkatumba sa mga kahoy, talabog sa mga atop, and mga mahalitan tas dalan na Engineer Robin. Yes sir, amo na dapat aligmat no. So aton sabi na ginalagtaw subong is ini siyang bagyo nga daan, unlike sa actually lain-lain nga bagyo may characteristic. Pero ini nga bagyo dalaya gid 2-in-1 gid siya. Dalaya gid package package double nga mga pag-ulan. So mo siyang delikado gid sa aton nga subong nga mga panimpo. Oo. Although ang super typhoon nando sa why naton masagan gawa diri sa aton niya sa Iloilo kag sa Visayas. Si Opong giling torsado ano? Yes sir, diri sa aton. Pero kung in terms of kakusugon gid kag halit, kay super typhoon nando gito yang mas kusog. Hindi lang naton mabasugan kay sa Northern Luzon kay Northern Luzon to siya dampi. Pero what nga kun didto to siya naglabay sa aton, abat siya gantag gid na. Grabe gid ang halit nga na kuwat sa aton. Kita mo dito gani pag abot niya na to sa Taiwan, ngalan niya to si Ragasa na 17 tao patay to sa mo. Perti man to pagba sa Taiwan, ang bagyo nga halin diri sa aton tong sinando. Yes sir, ragasagin siya dito sir sa Taiwan no. So amo gina kay lapit dito sa ila. Oo. Very well said, Engineer Ferds Robin sir. Anytime nawag kami aliwat sa inyo. Salamat sir ha. God bless. Along kamuda. Yes, thank you sir. And saluwat mayong aga kag aligmati kita kag maghalong kita tanan sa subong nga bagyo nga panahon. Foro de los Pueblos. Engineer Ferdinand Rubin sa Pag-asa Iloilo. Nagabagyo diri subong sa aton Sir Danny Jubete Sagpalo. Kaninisan ning bagyo Opong. Maxien de Blor, malakas na hangin at ulan po dito sa amin sa Capiz. Maxien de Blor, kaluluoy barato naghapa. Kaluluoy play ano niya manong imbong man. John Paul Bitamor Solas diri sa Aklan, gabaskog nagid ulan. Pero kamo feedback bululigan tini kay ang Office of the Civil Defense, check naman dugay-dugay. Gamonitor man sila and paagi diri sa aton yang programa man. Pastor Bob kay Mami Median sa Tapas Capiz, kumusta? John Paul Bitamor Solas, Imbong Siluberes, Jean Inoslay, baskog di ulan kagangin sa Capiz. Din ka mga lugar sa Capiz, Ma'am Jean Inoslay, Sir Mark Paul Aguilar Timelo, Mike Tabuhara Nilios, Andy Cagasan, Rosemary Elevado sa Poblacion Family sa Luna La Paz. Ma'am Rosemary Elevado kag ang Poblacion Family sa Aloni Poblacion sa Luna La Paz. Thank you ha. Tumarka mo da D3 Bayo ay monitoring sa situation in Banate. So far okay man to, no? Dugay-dugay ma-pray kita. 7:35 na sa aga. Hindi tanan ni pagbuyan nanay ang momentum diri sa aton. Ang aton mga diskusyon kay na nga manawag kita ka Jesus aton buhi nga Dios nga even the winds and the waves obey Him. Matthew 8:23-27. Kung may Bible, kasabong bukara inadra. Sa Mark 4:35-41, ay nga passage nag-describe sa similar event. Sa diin si Jesus, ginpakalma niya ang bagyo. Bagyo man sa mga nga physical nga bagyo nga ginaigo kita or bagyo sa imo nga kabuhi. Bagyo sa kaimulon, sa balatian, sa kagarot. Bagyo man nagyapon. Subong si Saldico ginabagyo. Si Martin Romualdez ginabagyo. Si Nancy Binay, si Francis Escudero, si Bong Revilla. Ginabagyo sila kay nahinambitan tong ngalan nila nga nakabahin man sang nangunyadi sa flood control projects. So even the winds and the waves obey Jesus. Sa Luke 8:22-25, buribudan tani sa word of God kaya mo ning aton nga balasihan mo. Ang mga baygi kita ya subong kay Jesus. Suway kita sa maymo. Ano bing nimo bisan manggaranon ka subong? Sesmar Oripukha, Daisy Brasileño Espulgar, Maxien Diblor. Way mahimong tao subong. Amo ning tsansa nga magtanglang taos kalibuta sa Dios. Man's extremity and weariness is God's opportunity. Mga pamagi mala ni Nini Rosa Colordena, kay Ma'am Mirna Kirantila Pineg, Ma'am Justa Pilio, Maxine Diblor, Tommy Anzo Gregorio, nga ginapabatsa kita ni Jesus nga helpless kita kuno kay isa. Even the winds and the waves obey Him. Subungaga mga baygi kita siya. Subungaga sulod ka sa war room, let us pray. May milagro. God is sending His angels to surround you wherever you go. Sa Psalm 91 ina. Umat ang message para sa aton subong. Gin corner kita subong ni Jesus nga hindi ka mo kagwa sa balayda.
Magkapamatik ka mo sang pulong. Ay, may sound corny, irritating para sa imo. Ano niyang bagyo na ning may bagyo na, pero pangamoyo pa yatayted. Emilia Habunete. Matiyan tang message. Subong aga. There are heavenly forces fighting for you. Angels God has on assignment to assist you. And what you're up against may be too much for you, but these powerful warriors will push back what's trying to stop you. They are dispatched with healing, freedom, and breakthroughs. When you run out of options and you don't have the strength, the experience, you could live worried. No, have a new perspective. Help from heaven is coming. Miracles are being set into motion. From heaven, Ma'am Rhea Buenavista, kay Ma'am Linlin Milyama, kay Ma'am Musta Pilio, kay Ma'am Emilia Habonete. Help from heaven, Ma'am Rose Libuna Losanyas. Helpless ang tao subong. And all we have to do is bow down before our Creator. His name is Jesus. No? Lola Unoy, helpless. May bagyo man, literal subong may bagyo nga inalabugay ang ato nga area. May bagyo man sa imong kabuhi. Call to God in prayer. Helpless kita. Pero His word says, even the winds and the waves obey Him. Magamba karon ng nga, ikaw upong, sit! Stop! Ay, why isang problema kay Jesus, Sir John Ram Balyen? Ma'am, Sir Nonito Sumbong, Ma'am Aisha Ahmad. Let us pause. Let us pray. Kung makaluhod ka mas mayugid, let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Unchangeable, unshakable, unstoppable God, Lord, you are sovereign. You are holy. You are righteous. Sa siling agalo, nagayob kami sa imo. Patawara kami sa among mga sala. Nagabagyo subong, Lord, and we plead for your help. We plead for your mercy. We plead, Lord God, for your care sa amon and protection. Salamat gid sa agang ini, Lord. Kabisan pa, Lord, nagabagyo, nagadamo, nagapamati sa Facebook kag sa radyo. And we believe in the power of prayer. And as we pray, Lord, we activate the powers of heaven. Salamat sa imo pagpalangga sa amon. Ikaw dara nga nagamasakit, Lola Unoy, ara sa sickbed sa ICU, wherever you are. Problemado ka, may bagyo nga literal sa imo subong, nilalabugay ka psychologically, emotionally, relationally. Lord ka Jesus, nga masakit ka, batuna anay siya. Imit lang ini pangamoy, Lord. Bugat na gid sa akong sitwasyon, patawara ako sa akong mga sala, nagasurrender ko sa imo. Ginabaton ko ikaw. Imit lang ini verbalize kid, ginabaton ko ikaw. Nga akong Jesus akong kabuhi. Sulod ka, Lord. Heal my hurts, my past, my regrets. Calm the winds and the waves sa akong kabuhi. In Jesus' name, amen. Lord, na nagbaton sa imo, bless them, protect them. I declare healing. Those who are sick, cancer, stroke, diabetes, in Jesus' name. Even, Lord, mga praise. So, Lord, ikaw maglapot sa ila. Bless ang Pilipinas, ang Iloilo, ang bugos sa kalibutan. Right now, in Jesus' name, we command the waves and the oceans na maguntat ang bagyo in Jesus' name. Sa kahanginan, Lord, ikaw nagauyat ang duta imo man. Ganit, Lord, we plead for your protection for everybody. Spare our city, our province, and our nation from all harm. Sa bagyo ngayon in Jesus' name, we commit everything to you, Lord. Salamat gid. Bless mo gid ang kanaisag upod sa pangamoy, Lord, si Sir George Jocampo, si Jean Inoslay, Tommy Anjo Gregorio, Aisha Ahmad, tanan gid, Lord, bless them. We entrust everything to you. Protect our families, Lord, and we declare Psalm 91, our psalm of safety. We live within the shadow of the Almighty, sheltered by the God who is above all gods. This we declare that you alone is our refuge. Ipala kami, Lord, sa baha, mga matumbahan sa kahoy, amon balay, or maglupad ng mga sin or atop. Protect our families, Lord. Thank you sa imong peace kag ginhatag mo sa amon. In Jesus' mighty name, we worship you, Lord. Amen. When I can see you face to face, I worship you in spirit and in truth. You need not worry about your home while you are gone. Nothing shall be stolen from your barns. Makasiguro ka nga maayo ang kaimtangan sa imo panimalay. Kag wala sing may madula sa imo kasapatan. Job 5 verse 24. Those who turn from God may be successful for the moment,
but then comes sudden disaster. Ang magatalikod o kon magapalayo sa Dios, magauswag sa iya pangabuhi sang makadali. Pero gulpi lang nga magaabot sa iya ang kalaglagan. Tungod ginpakamalaot siya sang makagagahom sa langit. Job 5 verse 3. Fall on me now. I need you. Be good, flee evil, and live. Then the Lord Almighty will truly be your helper as you have claimed He is. Himua ang maayo kag indi ang malain para mabuhi ka kag magaupod sa imo ang Ginoong Dios nga makagagahom pareho sang ginasiling mo. Amos 5:14. This is the Word of God. I'm reaching for your heart. Ma'am Linlin Milyama, bato na si Jesus, ma'am. Ibutang imo kamot sa imong dughan subok. I declare healing, be healed in Jesus' name. I feel your power. Ay may sound corny, irritating para sa imo nga daw Diyos noon. Gid bulo pangamuyo ni Ted daw, perfecto gid si Ted. No, it's not about me. We are here because of the righteousness of Jesus. Ang mga bagyo ni sabong matulupangod sa aton nga kinahanglan ta siya. Aton manggad, aton poder useless inikon wala kita sang Jesus. Ang oras alas 7:44 sa aga, oras ginadulong sang Clinicas Spore Biotics. Foro de los Pueblos. Well, pause for a quick break, babalik ta. Hibalon tang latest nga sitwasyon sa mga lugar sa probinsya sang Iloilo. Ang mga lugar nga yara sa signal number 2 kag signal number 1. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Bye! Let's fly again and again with some... Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM! Gikan
diri sa Sudad sa Bacolod para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya ka Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Aga oras kinatulong sang klinika Sporbiotics kag DTX 500 sa mga constipated tumarna sang klinika Sporbiotics. Yari ang mga balita ginadulong sang Bilyonaryo News Channel. Ginulamid ni Anay DPWH Undersecretary Roberto Bernardo si Anay Senate President Francis Guevara Escudero sa flood control scandal. Inyang pinaagi sa abyaniya nga si Maynard Ngu nga isa sa mga campaign donors ni Escudero. Nagalabot sa 160 million pesos ang kickback nga gin-deliver niya kay Ngu nga ginpain para kay Senator Escudero 20% sang 800 million pesos nga proyekto. Naulamid man ang ngalan ni Anay Senador kag subong DepEd Secretary Sani Angara matapos kinpahayag ni Bernardo nga si Undersecretary Trigive Olivar nga naging staff ni Anay Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang nagsaylo man kay Angara. Pahayag pa sang tuig 2024 inhatag kay Olivar ang 15% nga kickback sa 2.85 billion pesos nga proyekto. Pati si Anay Senador Nancy Kabawatan Binay ang wala man nakalawas sa diin ginpahayag 15% nga kickback o kon 37 million pesos ang nabaton sini halin sa flood control projects pinaagi sa isa ka staff ni Binay nga si Carlene Villa. Samtang wala naman ginulami ni Bernardo ang ngalan nanday Senador Jinggoy Estrada kag Joel Villanueva. Ginakabig naman nga protected witness ang Department of Justice sa DOJ si Anay Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo. Ini ang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Katibayan Rimulya sang gindala sa DOJ si Bernardo agud ipaidalom sa evaluation ay testimony kag ginbuyagyag sa hearing sang Senate Blue Ribbon Committee sang Huwebes September 25 angon sa maanomalya nga flood control projects. Sa iya sworn affidavit ginulamid ni Bernardo si Anay Senate President
Francis Escudero, anay Senador Nancy Binay, anay Senador Bong Revilla, kag staff ni anay Senador kag subong DepEd Secretary Sani Angara sa flood control anomalies. Nahibaluan nag-abot sa Nay Bernardo kag Rimulya halin sa Senado padulong sa DOJ alas 10 ang aga kag nagbalik man liwat sa Senado. Las 7:52 oras kinatulong sa ang Abante. Hindi lang ang Department of Public Works and Highways sa DPWH ang dapat bantayan sa isyu sang budget insertions. Inyagin pahayag ni People's Budget Coalition Technical Advisor AJ Montesa sa programa Pari Koy sa Abante angon sa iya opinion sa budget insertions. Suno kay Montesa, madali lang mag-obra sang magic o kon ghost kag substandard projects sa din amo ang ginakuhaan sang bilyon-bilyon nga kickbacks sa mga korap nga official. Dugang paniya, bangon sa budget insertion, nangin palagyan ini sa pagpamili sang boto o kon pagpamakal sang boto sa mga mamalidha. Gani nagakinahanglan na sang openness kag transparency sa gobyerno. Si AJ Montesa. Yung kailangan natin bantayan, hindi lang sa flood control. May mga insertions din po kasi na dinadaan sa ibang programa like sa ayuda halimbawa. So kung napapansin po natin yung AKAP ay naging isang malaking issue din. Actually in the past 2 budgets, zero naman talaga dapat yung budget ng AKAP. Pero si Speaker Martin Romualdez po, yung former speaker, siya po talaga yung nagpipilit na ipasok yung AKAP. So pet project po talaga niya ito. And even yung other ayuda items, halimbawa yung mga AIX, TUPAD, yun po yung nagiging isang source din ng insertion. Parang sa personal life po natin, di ba? Madaling ma-fall sa temptation pag walang nakakita sa ginagawa natin, di ba? Pero pag alam natin na may nagbabantay, mas madaling bumalik doon sa kung ano ba yung tamang dapat gawin. So yun po yung panawagan din namin. Alas 7:56 na. Nadulang aton audio. Ma'am Marhi Balo sa Wisconsin, USA, ma'am. Ma'am Betty Soloso sa Bebot kay Ma'am Laura. Ma'am Ningning kay Sir Christopher Talento. Ma'am Regeline, inanganangan pa kung na-restore ng aton nga audio. Pasko ang ulan eh. Kabatsag ba ng fiber?
Ara na, Ma'am Mar. Salamat kita. Ang oras alas 7:57 sa aga, oras ginadulong sang Clinicas for Biotics kag DTX 500. Manginbulahan ko anay sa bunga kay may bago nga apo si Papa Bot kag si Mama Betty Solosyo. May bago sanda nga apo. Dugang kay Tyler kag kay Sisi. Bebe kay ulat laton ta kay kuan pagapilit 128 viewers. Salbay kamo kay mga update kita dugay-dugay. Salbay kay 5 Karen, K5 Alex and the team. Ibalon ta Sir Paul, okay na ang aton nga mapakita na naton sila sa aton nga lives sa aton nga screen. Sir George Sucampo, dugay-dugay may update man kita sa statement ni Anay House Speaker Martin Romualdez. Niya nasubuan gid siya kay ulamid naman siya, no? Okay na Sir Paul. Ang John Paul Mojares, Ma'am Regeline Hiner Dinoman, Sir George Ocampo sa Anaros Subdivision. Namili mo ni oras kay malamig bla kay gaulan. Pangapi kamo dira DTX Coffee Mix. Way kamo sang guilt feeling nga pagtaas sa inyong blood pressure kay ini organic nga kape. DTX Coffee Mix available sa product centers Haro, Miagaw, Kalinog, Kagpasi branch. Available ini sa mga product centers sa inyong lugar. 7:58. Hold on. Ara na. Ibalon tabi. Kay para mapakita ta Sir Polo ang audio subong. Congratulations Engineer Rexon Panes Espinosa, Engineer ka talaga. And Ma'am, ano ganing aran na kadya, Ma'am Betty? Si Leon Abino, si Lablab Solosyo Espinosa for a bouncing baby girl. Ang aran na si Sofia Hart Solosyo Espinosa, taga Duanyas. Gayom gad si Mama Betty, oh. Engineer Rexon Panes Espinosa and Ma'am Love Solosyo Espinosa. Congratulations! Nagdugang iapo ni Papa Bot kag ni Mama Betty. TJ Duingson, John Paul Mojares, Regeline Hiner Dinoman. Good morning. Ma'am Love and Engineer Rexon. Congrats! May your tribe increase! Grupe nyo, santang may persa pa! Himo ka mo lalaki para nga mag-raptaya rasa ni Papa Bot. Angelo Celeste sa Aldeguer Sara, Bascog, Unglan. Kumusta ka mo dra? Amo na nga hindi kita, don't take chances. Alas 8 na sa aga, we'll pause for a quick break. Pagbalik ta, report sa aton mga na contact dito sa Pasay, sa Sara, or may contact na kita suwong sa aton nga connection. You'll pause a quick break na lang, no? And pagbalik ta ang dugang update sa field sa pag-igo sang Bagyo Opong. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi, puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o
TC Imong lawas aptik pirmi Dili nakakapuyon Tungod sa may TC Untiktado ka pirmi May TC vitamin C Para pirmi malipayon Inom og may TC Vitamin C Imong lawas aptik pirmi Dili nakakapuyon Tungod sa may TC Protektado ka pirmi May TC vitamin C Para pirmi malipayon Tungod ang may TC Alkaline vitamin C Imong lawas aptik pirmi Dili nakakapuyon Tungod sa may TC Protektado ka pirmi May TC vitamin C Para pirmi malipayon Palit nag may TC Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo,
ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Oras alas 8:08 sa aga. Oras ginadulong sang klinika Spore Biotics kag Mighty C. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Nagawaswas ang ulan diri sa siyudad sang Iloilo. Dira sa inyong lugar, kumusta Sir George? Dira sa Mandurriao. Kay Sir Marjan Balien sa mga utod ko sa Barotac Viejo sa Sitio Dawis. Halong kamo dira, hambali Sir Marjan Balien, Ayeng Valladolid, Jean Inuslay, Pastor Bobby Riman, Ma'am Bings PSJ, Beth Idalilia, sa mga pamilya ko sa Biliran Province. Amping, kamotanan diha. Laura sa Magaysay, Linlin Milyama, Christy Rivera, amen. To God be the glory. Anali Bahade sa Hong Kong. Ma'am, kumusta kamo dira? Ma'am Marhibalo, John Paul Mojares, Jerry Puniel, kay Ma'am Lynette Puniel sa Agdahon, Pasig City. Seko ang koneksyon ta sa Sara with K5 Reggie Di Mayo. Kumusta dira kay signal number 2 sila? Ang report ni Reggie ginadulong sang Mighty C. K5 News FM. Kampiyon Report. Reg. Ted, good morning no. Oo. Ang sitwasyon diriya sa may Banwasang Sara, tuman ka madamol sang ulan no. Apang hindi man gid tama kababaskog ang hangin pero sige-sige sa K5 Ted ang inulan diri. May pilaman ka mga barangay sa K5 Ted nung nag-evacuate na. Kagabi pa lang no, mayara na sang 100 ka pamilya dito sa may San Dionisio ang nag-evacuate na bangod sa ang ila ba lang ang mga lugar sa K5 Ted, yara sa flood prone areas, dali-dali masudlan sang tubig baha. So gilayon man no nga buligan sa mga katapo sang Municipal Disaster Risk Reduction and the Management Office no sa San Dionisio ang 100 ka mga pamilya nga apektado no sa tubig baha didto ya sa San Dionisio, Iloilo, K5 Ted. Ano nga mga barangay ni sa San Dionisio, K5 Reggie? Sa K5 Ted no, may pila ka mga barangay nga apektado sa Banwasang San Dionisio nga nag-evacuate ang isa sa mga nga apektado ang barangay na Burot nga kung sa diino may pila ka pamilya. Barangay na Burot, San Dionisio? Una no, ang barangay na Burot diri nga may yara sang 50 ka pamilya sa K5 Ted no nga nag-evacuate. Nasundan diri no sang barangay Poblasyon, 29 ka pamilya ang apektado, ang Chabas 2 ka pamilya, Canas 2 ka pamilya, San Nicolas no 3 ka pamilya, kag Kapinang 7 ka pamilya ka K5 Ted. Pero sang kagabi ning nga datos sang Municipal Social Welfare and Development o kon MSWDO
sa nga San Dionisio. Pero subong ka K5 Ted no, mayara sila nga update nga nagdugang no, nga pila ka mga barangay ang apektado. Nagdugang diri no ka K5 Ted no, ang sawa kung sarino na may naapektuhan sa nga 20 ka pamilya no dito sa suwa nga nasudlan sa nga tubig baha ka K5 Ted. Oo, baskog gid ang hangin no diri sa Iloilo City subong, baskog ang ulan. Tapos may hangin man na K5 Reggie. Dito gani sa Ana Rosa Division sa no, amo-amo man diri ang sitwasyon sa may norte nga bahin. Ang may-ara gani ito ka K5 sa may Banwasang Balasan nga nasudla nagigya sa nga tubig baha dito no sa Banwasang Balasan. Nakita ta man no sa mga litrato kaina nga may mga barangay nga nasudlan sa nga tubig baha. Padayon no ang monitor man sang mga katapo no sang Municipal Disaster Risk Reduction Office kag sa iban man nga mga kabanwahanan dito sa istansya kagabi ka K5 Ted no nagpatigayon iniya sang monitoring kag inspection no ang MDRRMO istansya no sa mga lugar no nga yara sa flood prone areas nga posible masudlan no sang tubig baha kaya dito malapit sila sa dagat kung sige-sige ang pagbubo sang ulan ka K5 Ted, possibly masudlan gid ina sang tubig baha ang pila ka mga panimalay. Dito ya sa may banwa naman ya sang Batad ka K5 Ted no, mayara man sang pamilya nga apektado dito no kagabi nag-evacuate man ang pila ka mga pamilya sa may banwa sang Batad kung sa diin natigayon ini nga ma-rescue no ang pila ka pamilya. Ang mga affected nga mga barangay sa K5 Ted amo ang Batad, Alapasco, Alinsulong, Barangay Banban, Binunan, Batad Viejo, Bulacsur, Pasayan, Santa Ana, Cagatanaw. So may sa ila di nga datos sa K5 Ted no 104 ka affected nga household ang naapektuhan kag nag total sa 104 ka pamilya. So sa aton nga sumatotal no 356 ka mga individuals ka K5 Ted ang apektado no sa nga Bagyo Upong kining adlaw sang Biyernes dito yan no sa may Banwasang Batad ka K5 Ted. How about sa istansa si Sir Ralph June Alahar? Ralph June Alahar ka pamangkot gapangayo isang update sa Barangay Daan Banwa istansa kay grabe man ang baha dito sa buong K5 Reggie. Yes ka K5 Ted ara kaina kita nakita sa social media niya nagapanugya no ang isa ka barangay kagawad nga hindi pwede maggagadto sa area bangod nga ang ang tuba ang kumbaga ang kanal ka K5 Ted no madalom na sang nasudlan sang tubig baha. So ginapangabang nila nga dito sa may barangay Dakulan sa may istansya Iloilo ka K5 Ted, hindi anay sila maglabay dito bangod nga ara no sa delikado nga lugar. Lakip ang barangay Kalapadan kag barangay Lunoy no bangod nga yara na sa nagataas ang level sang tubig dito ka K5 Ted sa may Banwa sang istansya sa subong nga tinion mga ka K5 Ted. Ang barangay Daan Banwa to para rin sila sang Dakulan. Ka K5 Ted no ang barangay Daan Dakulan is separate na sila nga barangay ka K5 Ted. Pero gabi check kay at least may barangay Kalapadan, barangay Lunoy kag Daan Banwa amoy na sila ang apektado gid nga mga barangay nga kaina nagpanugyan no ang pila ka mga barangay officials kay nag-inspekto sila kaina ka K5 Ted nga hindi anay maggadto sa lugar kay madalom na no ang level sang tubig ka K5 Ted. Why mada brown out? Kaina ka K5 Ted no sa aton sa San Dionisio nag-brown out around 4 AM mga 6 na nagsigan no pila ka oras man ang antos no sa mga pumuluyo apisar nga sige-sige ang ulan didto nag-brown out man didto pero nagbalik man ang kuryente ka K5 Ted amo na nga pasalamat man ang mga pumuluyo ka K5 Ted kay bisan inulan subong no at least may kuryente bala sila agad nga makahikot man sila no sang ilaman nga mga lutuon o kung ano man nga kinahanglanon ka K5 Ted. Sige halong ka mo dira sa Sara ha. Sige, thank you.
K5 Dead no, balita diri sa Quinto Distrito, ini si K5, Reggie Plazuela Di Mayo, para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Baskog ang ulan kag ang hangin dito sa Northern Iloilo kay signal number 2 sila. Si Sir Ralph June Alahar nagapamangkot. Sir, baha man gid dito sa Barangay Daan Banwa Estancia kag palibot kay nga malugar. Salamat gid Sir Ralph June Alahar din kasubong sir. Magano ka mo ni Sir Rex Alahar? May kilala ko nga Alahar mo. Rex Alahar nga guard sa una sa Sky City Tower. Thank you. In front of my house, the rice field like ocean now. Din ka mga lugar Ma'am Aisa Amad, Florenda Cadavero, hambal ni Sir George Docampo, baskog ulan sa Anaros Subdivision sa Mandurriao. Sa Dueñas, Ma'am Betty, kumusta dayan? John Lester Cardenio Matuliano sa Kalinog, Kapamati. Sir John Lester Cardenio Matuliano, Mami Asun Pineda, medyo mainit na ang tiyempo diri sa Hong Kong, Ted. Pero by Monday and Tuesday, may bagyo naman. Hambal ni Ma'am Anali Bahade. Kusog hangin diri sa Anaros, kag baskog man ang ulan. Sir George Salong Kamudra, Lawrence John Morales sa Coragi Suhuko, baskog uran kag hangin dia sa Mega World Mandurriao. Sir sa Coragi Suhuko halong kamo sir. And tumar kamo da D3 Bayo kag Maitisi para hindi kamo pagtrangkasohon. Glenn Diaz sa Santa Barbara, baskog man ang ulan. Arnel Brito, good morning sir. May natumba nga poste sa San Isidro Haro. Sir Bernard Cardenas, salamat sa imong nga message. Ma'am Ludi Gulilaw, ma'am bukas ang Brock Mars Place da ang ano ganing imo da nga lalay itireda sa may Sambag Highway haro kay ginulan namin isubong maghigop sang sabawng minute ang lovebirds din nagahigop na sang sabaw lovebirds Poras Roden Cardinal Brown Outis Kalin Malitbog Sentro Kalinog Daad Pasigahon ng Iliko. Ma'am Raquel Gubatanga Lovi Perote Sondia baskog ang ulan. Pero kami feedback diri ha and sa maabdan ko lang ha, basta hindi ko malawag or mabasa ang imong message. Hindi ka lang palihog mag-sunggod ay. Kung isa atrasado, pero tinguan ta. Was-was ging ulan sa ibawan pa via. Abali Sir John Ryan. John Ryan, thank you. Check ko si K5 Karen sa field. Subok kayo nagpakadulong sila sa probinsya. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 ka, 1020 ninyo. Subong exact location, please. K5, Ted, diri kita subong sa may Arevalo. Pag-going kita no sa second kag first district, pero antes kita magwa sa syudad, i-checkero naton daday ang coastal areas diri sa Iloilo City kay kung mahibaluan K5 Ted, humalin pa ya kaina alas 2 ang kaagahon, nagabubo na lang gid nga nagabubo ang pag-ulan way na untat K5 Ted no kag sa sinigani mga kung di kita pagsala pagpatakid alas 7 sang sinila nga aga nagbaskog pagid K5 Ted ang pagbubo sang ulan nga may dala sang mabaskog man nga paghuyop sang hangin. So dire ang ginausoy ni naton K5 Ted ang dala ni sa may Arevalo kung sa diin ang kumbaga kung 100% mga 70% ni K5 Ted ang zero visibility dire sa area amo na nga di ginapahanumduman man sang aton nga kapulisan especially sang traffic enforcement unit o kon TEU sang Iloilo City Police Office ang tanan niya nga mga motorista nga maghalong gid K5 Ted sa pag-drive hindi magpadaso-daso sa pag-overtake agod yang nga malikawan ang disgrasya kay kung hindi ni magpasigas ang suga ang mga salakyan, hindi gid matalupangdan K5 Ted nga may masugatan ikaw. No may mga gabiyahe pa nga mga bus na way doon? May ara K5 Ted, may taxi. mga jeep, may mga bus. Ba taxi? Siguro do way gid kita sa may natalupangdan, do laka lang pero kalabanan nga makita naton K5 Ted sa subong mga private cars gid. Ito pang recall ang ila biyahe subong do ang Light of Glory taxi kinan istorya akong driver. Amay sir ulat-ulat na kami sang mando ni Attorney Joseph Go. Kumauntat sila kayo sa lumag bagyo gyud napuntat sila biyahe mo. Kay Budlay man sa dalan bla. Oh. Kalagiti may mga kuan naman iban nga naga-travel bla no? Oo. Sa kuno sa Leon, ambal ni Ma'am Beng Kabusbusan. Message nila Beng Kabusbusan Lucena. Baskog munog uran to sa Leon. Beng Kabusbusan Lucena. Thank you Ma'am Beng Kabusbusan Lucena nagka-feedback diri. Sa Pasig baskog man ambal ni Ma'am Vivian Pagtulunan sa Miagao. Ambal ni Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalyo ni Sir Bonjing Nagalyo. Baskog ginuulan.
Di ba kami himo sini mo sa pa kuan ka pakuribong ka sa sulod balay kag magpangapi DTX Coffee Mix K5 ka. Yes, kay ti ang kung may baluan sa subong way man sang duty kay suspended pati ang mga opisina sa government offices naton ya K5 TED. Di sinabi transaction na business na kay ilang-alang alam mabasakaw. Oo. Ang Capitol sarado, way isang office, ang City Hall wala man. Oh, pero may iba niya nga mga government agencies Oh. nga padayon sa gyapon ang duty ya K5 Yo TED. di mga NDRRMC ni mga Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sige gimana mga pulis. law enforcement agencies naton. Oh, si Ancorn Bano, ga message. Ma'am Beng kabusbusan Lucena. Ma'am salamat ha. Nga nauyunan niyo man naton program diri. Si Sir Erwin Villasis. Ba mo heart kagid padala ni Sir Erwin igid sa kontento ka isa lang. Erwin Villasis, salamat sir. Glenn Pasit Pudadera sa Alegre Oton perti ang hangin kag ulan sa Alegre Oton kay 5 ka. Glenn. Timing gid na kay labyan tana dugay-dugay kay 5. Oo, ang Alegre Oton, diri ning Alegre Oton nya sonan sang Barangay Santo Niño Sur Arevalo. Diri ni sa may kilid bla. RG Pianera sa Patag Barotac Nuevo perti hangin na. Sa Barotac Nuevo sa Sohoton, ambal ni Sir Embong Siloberes, grabe oran. Usually, weekends K5 ka, sa bukid kita gatiner mo. Magamo ni sabong sa kuweba na lang kuanay. Ikaw ya, diin ka makuan, diin ka matiner, hay? Sa patrol ta. Sa patrol? Hay. Please pray for Twinkle, birthday niya, boss. May God bless her. Twinkle, birthday ni Twinkle, from Ma'am Ningning. Ayos ma-pray kita. Nonito Sombong, Sir Glenn Celestre, gapamapti man sila Sombong, Raquel, Alan, Bro Ray, Totong, Joy, Ernie Celestre, Bagyo Opong, ulan ka lang. Hindi lang hangin kay malupad amon. Atop, amali Sir Glenn Celestre. Ito no. Ma'am Laura, salamat gid no. Gaduro man sanda Ma'am Laura ka pamati duro ka mo no. Salamat nga namutan nyo man aton program. To God be the glory. Way na kinalan magpa-tweetams sa DK5 ka no, magpaalam-alam no. Be as yourself lang, be yourself lang, no? Dari sa sports complex, magsaysay, basko man ng ulan, kagangin. Sa Bakaw Mandurriao, hambal ni Sir Arnel Brito, perti Yauran, Ludi Gulilaw, Beth Idalilia, Francisco R.D. Marie. Dahil mo naging sila K5 galantaw sa Facebook, ha? I am overwhelmed. Ikaw, are you also elated with this influx of viewers sa program mo? Sabtabi? Kay ti makahatag makapatambok pagidugang sa imot tagipusoon no? Kay inspire pagid sa aton sa pagpadayon. Kaya nga aton nga bisyo K5 ka, among pagserbisyo mo. Di ba? Ang pagserbisyo nga hindi magpangayo komisyon sa proyekto sang gobyerno. John Mark Hadelesa, bao perti oranto sa Sohoto na ba ni Manong Moreno Bayuran, Francisco R.D. Marie, Ludi Gulilaw, Froilan Basco, damol-damol yoran. Sa Miagaw, amal ni CJ Froilan Basco, John Mark Hadelesa sa Gimaras, Beth Idalilia, Danilo Bayuran, Ludi Gulilaw, Nonito Sombong, Francisco R.D. Marie, Jasa Deca, Baskog Yauran, may hangin pa, Joy LC Tuquero, Hilario Cabangal, Buddy Lizel, MC Hermano, ka mga gwardiya sang WIT. Mga gwardiya sa WIT, halong gikamodra, bantayan nyo gilang wit. Ano ang wit kon kaulan? K5 ka? Ano ang wit kon kaulan? Ano? Ang wit belang eskwelahan na Western Institute of Technology kon gaulan gano sa? Gabasa? Gawet. Gawet to ang ginabantayan ni Ma'am MC Hermano. Lawrence John Morales, Arsenio Manate Malio. Tingwaan ko niya mabasa tanan kay ti ang pinakanami nga ngalan or musika sa dulungan sang tao K5 ka ang iyasin nga ngalan mo. The sweetest thing sa dulungan sang tao iyang ngalan, di ba? Sa
Sa subong K5 Ted, dire kita sa may Arevalo, sa may Tatoys ni Bala, Buperte, Kabaskog sa... Ay, bakli ko na dyan ka, Kwan! Bakli ko na dyan ka native manok! Oo, grabe Baskog sang hangin. Baskog, Ed! Ang buko sang pag-ulan. Ano na, hindi na nigawa kitaon ang dalanon. Inay laging ka mo. Inay lang gid, i-check nyo gid ang inyo pre, no? Toto J. Frias, Baskog Uran. MC Hermano, Rafi Corpus, Arnel Brito, Baskog Ulan Kagangin sa Bacau, Mandurriao. Francisco R.D. Marie sa Dumangas. Mary Jane Demit, Baskog ito. Si Mayor Jerome Jocos, Bishop Don Guines, Mami Cheng, Tita Amding Baez Kabasag, Kapamati, si Ma'am Gingging Habilosa, Sir William, Raz and Angel Habilosa sa San Juan Molo. Damog sila, bing-bing pagtulunan. Te, kunin, otod kaw. Ang WIT bla ni Ma'am MC Hermano ni Sir Ralph Corpus, Clarice Lumugdang, Hilario Cabangal, happy birthday sir. Happy birthday Hilario Cabangal from Ma'am MC Hermano. Ang WIT kung gaulan pa rin sa buong kani Western Institute of Technology, WIT. Pero kung gaulan, anong matabo sa wit? Kundi mawet? Baha na, ambal ni Arsenio Manati Malyo. Tumar ka mo da D3 Bayo. Kay Kalbo sa Dunot, Baskog Uran, Kagangin sa Oton, Gabalod, ambal ni Mary Jane Demet. Amo nang tinion gid nga mga muyo kita, no? Why kita may mo di? Helpless ang tao, no? Base nung tawagan nila sa bongbong. Sino tawagan nila? Si Saldico? Sino tawagan nila? Si Bryce Hernandez? Clarice Lumugdang, Baskog Yabagyo dyan sa Kulase Antique, si Clarice Lumugdang. Damo sa inyo, no? Salamat ya. Diyan kay Manong Bebot, Doro Gayaw, native nga manok. Bow! Papabot! Nami sa native nga manok yan ang kwan mo nga ang atay. Salamat gid Ma'am Aisa. Sir Rexon Verdejo, no? Kay Senator Sonrek, Jenny Camonias, kay Budha, kay Neni Celine, kay Bok sa Bok J Carinderia. Dinining Bok J Carinderia man. Otoy gado si Ma'am Insermano, hindi gid maributay. Sa Tinorian, Sonrek Verdejo, good morning sir. Tumar ka mo din as D3 Bayo, ha? Balikan ko ba si K5 ka, kasi K5 ka rin. Kay Ma'am Aida Amar Ali, sa Anjos Food House, dara sa Miagaw. And happy birthday kay Carlos Ali. Sir Carlos Ali, happy birthday sir, from Ma'am Aida Amar Ali. Tingwaan ko nga malawag, tanan lang mga message nyo diri ha. Pero hindi ka mo magsunggod kung hindi ka malawag ha. Antonina Manaay, Ma'am Antonina Manaay, kay Sir Ricky Manaay, Arsenio Manate Malyo, sa Liganes Baha, Sir Ted, dyan man ko Manila, lakas. Sa Manila pala si Ma'am Clarice Lumugdang eh. Pero taga Kulase Antique yung pamilya niya ha. Criselda Buyco Almohen, kay Ma'am Criselda Buyco Almohen, presidente sa Senior Citizens Group dira sa Staka Saro sa Zone 5. Gary Bartonico, pertika Baskog ang ulan sa Pavia, bali Sir Gary Bartonico. Sir Gary, thank you ha. Jonel Española, John Edward Agreda sa Abilay Sur Oton, damodamo ng ulan. Ardi Tangkoy, Roden Cardinal, salamat na batian kay Liko, pinasiga na. Dapat gid nga magsiga para makamonitor ka mo sa radyo. Jonel Española, Crisilda Muyco Almohen, Manjen Piñalber Tikot, Manjen Piñalber Tikot sa pamilya niya sa Alimujan, Caglambunaw. Asun Pineda, kay Ma'am Monica Pineda Tuburan sa Dawis, New Lucena, happy birthday. Hinablos si Mami Asun Pineda, Ma'am Monica Pineda Tuburan sa Dawis, New Lucena, Iloilo. Clarice Lumugdang, Aida Amar Ali, kay Sir Beboy Verdejo. 8:31 sa aga, balikan ko si K5 ka. Foro de los Pueblos. Notod sila, we'll pause for a quick break na lang ha. Remlin Kanha sa Quezon City. Ma'am Remlin, kumusta ka mo dira sa Quezon City, naway ka mo din lapot, no? Tommy Anjo Gregorio, pertika Baskog ang ulan. Pertiman ka madlos ang hangin. Din ka gani Sir Tommy Anjo Gregorio. Thank you ha. Nag-brown out naman sa kapuling sa Duenyaso. Raquel Gobatanga, Ma'am Mary Ricabar, kay Sir Danny Agpalo, Joy LC Toquero, sa kay mama niya sa Concepcion, si Ma'am Percy Toquero. Ma'am Percy Toquero gapamati sa K5.
nakulubaan kami sang hangin kay lubi ang lubi nagasinaot. Pangamoyo todo, Ma'am Raquel. Amo ning tsansa nga manawag kita kay Jesus. Kung ikaw ay pagkapanawag kay Jesus, subong kilalahasa nga may Diyos ang kalibutan. 8:32. Well, pause for a quick break. Balog lang ang message diri ha. Kay kuhaan ko ang mga feedback ninyo ng mga lugar. Kunin ka mga lugar, kay kumusta dra kung sige pang waswas ang ulan, kung nagahinay-hinay na. Tommy Anjo Gregorio sa San Enrique, Erwin Villasis, Grace Ann Crudo Galve. Ma'am Grace Ann Crudo Galve, MC Hermano, Pamilya de la Cruz, Caglipalim. Pamilya de la Cruz, Caglipalim, tumara kamo sang D3 Bayo. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon na istasyon K5 News FM. Halinaligyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Tara na, gamiton na naton ang mga rice transplanters. DTX Coffee Mix. Eric Lidis, mas mataas ang akon nga sugar na... Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan, nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May anak ka sa libre nga radyo!
Bisan ino muna ang wife pa na nakausa kahit di magkapto si Putsan. At syempre sa aga, oras kinatulong sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Nagabasko ginang ulan subong. Lord, we declare your protection for us in Jesus' name. Way kita mahimo subong, ara ka na subong sa imong cellphone, ara ka sa radyo mo subong, ara ka sa balay. Load kita. And we will plead for God's intervention subong. Kaya kung magsigi pa ning ulan, siging baskog ang ulan, kagahangin, it will bring us sa sang ano pagid nga unexpected lang hindi manami. So right now we declare your divine protection, Lord, and we plead for your mercy. Nga ining ulan kag ang hangin mag-untat na dito sa Agla na Pasi, ang ba ni Sir Jomar Kibrabit, kakasa itong mga atop sang balay nila, kila tumbang kahoy. Francis Sersaba, madalom ng creek ka, Pandak, Pavia, going to Ungka. Stay safe, everyone. Sir Francis Sersaba, thank you, sir. Nagbaskog lugid ang hangin sa Maspasan, Kalinog. Erika Kanya Diasis sa Tagbak, Haro, baskog ang ulan kag ang hangin. Nabali Ma'am Erika Kanya Diasis, Ricky Clemente. Ano, may biyahe subong? Yes, may biyahe pa pero limited, Sir Ricky Clemente. Ma'am Mary Ricabar, keep safe everyone. Si Ma'am Mary Ricabar sa Wisconsin, USA. Santino, let's pray for safety everyone. Baskog man ang hangin kakuran sa putotan. Santino, thank you, sir. Remilin Kanha, Bengbeng Pagtulunan, kay Lisa Gadyan Gulmatico. Ma'am Lisa Gadyan Gulmatico, kay Sir Kipot. Kay Sir Kipot, nagapanampuay, nagalantaw sa live sang K5 News FM. Thank you, Sir Kipot. Kay Ma'am Lisa Gadyan Gulmatico, sa Lapos, Erwin Villasis, Grace Ann Crudo Galve, tumarka mo sa MD3 Bayo kag DTX 500. Jesse Estrera Indoma. Jesse Estrera Indoma sa Valenzuela City. Hindi ako mapahamtang sa duwa ko kabata. Way pa ka uli. Ara sila sa Molo, your board. Relax lang kamo, relax lang. And God will weather the storm. Mga muyo kita. Before we end, mga muyo kita liwat. Amo ning tsansa ta nga manawag kay Jesus, way kita mahimo de. Sa amo nga sitwasyon. Kundi manawag kay Jesus, Sir Tommy Gregorio. Kumusta ka mo da? Pilig feedback ha? Kay asa sa mabtan ko, basahon ko. June Ray Balde Varona. Sir June Ray Balde Varona, baskog ang uran sa dingle. Ibaloon tang latest pagid sa iban nga lugar sa probinsya kay K5 Jen Kaoyonan. Ang oras alas 8:40. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. Foro de los Pueblos. Ang balita ni K5 Jen ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Good morning, Sir Vince Joso, Honey Rose Espinosa, kay Sir Saldi, kay Sir Andrew sa Sohoton, Barotac, Nuevo. Mabaskog ang uran. MJ Demit, grabe kadamo lang ulan. Honey Rose Espinosa. Jen sa report, standby. K5 News FM. Hampion Report. Jen, go. Jen. Yes, K5 Ted. Location mo din ka? Diri kami kasi Ted sa barangay Sapaw, sa Banwa, Sapaw. sang Dumangas. Oo. May mga evacuation na sa subong mo? Yes, sa K5 Ted, no, more or less, malapit 200 sa K5 Ted ang mga na-stranded diri ka K5 Ted sa may barangay Sapaw, no? Sapaw. Ini ka K5 Ted, sila ni ang mga hagikan sa Banwa sang Barbasa kag Tibiao Antique kasi K5 Ted nga mapadulong kun tani sa may La Carlota Negros Occidental K5 Ted. Nga sila ni ang grupo nga manapas kun tani kay K5 Ted Sakada. Sakada na. Oo, doon. Nalangan sila kay way biyahe, no? Yes, K5 Ted. Nalangan sa way biyahe ito sa Dumangas Port. Actually, kasi Ted, so sa hapon, based ato na initial na papamangkot sa ilang contractor, yung kasi Wald Fabiano,
na alas 3 sila naghalin sa may probinsya sang Antique kay Fabted. Given kahapon kay Fabted nga manami ang tempo, do wala nila na-anticipate kay Fabted. Kaghapon naman sang nag-declare sila number 1 dito sa may Banwa sang Dumangas, therefore canceled ang mga biyahe kay Fabted sa Roro. So rat na kay Fabted, mga alauna na kuno sang kaagahon, dili sila ginhalin sa may covered gym sang barangay Sapaw kay Fabted. 197 dili Fabted ang sa aton nga likod right now, kag may dito pagid nga another grupo sang sakada kay Fabted nga 86 ka mga individualya dito sa may Sapaw Elementary School, kag mayara sang anong kay Fabted ka mga gikan sa barangay or gikan or padulong kay Fabted, sorry, sa may Palawan Kuntani. Right now kay Fabted, try naton may pagkaon sila, sino nag-provide sila pagkaon? So ila pagkaon ang ila darang hygiene abi nila bastante darang CR, baliguan nila, mga personal necessities nila Jen. Kasi Fabted palabot na sang bulig ang local government unit na naghatag na sila rin na sa food pack. Makita naton sa Ara ng mayor, ara na si Braylin Jan Biron. Mayor sa Dumangas ara da. Ano kita na naton des si Cap Fabiano. Si Cap Sige. si Sir Fabiano kay Fabted ang kontraktor. Pero ang mga local officials ka Dumangas, wide ra. Bisan hindi man na nila direkta nga constituents, pero sang Dumangas, pero present ang taga Bureau for Protection, PNC, kag ang pila ka officials sang pila ka mga government. May gin-extend nga bulig ang Banwa, ang Dumangas LGU lang hatagan sila da bisan pang kaonan nila da arroz caldo or noodles da in ang cup noodles or tinapay. May ara kay na kasi Fabted. Very good. Din magalin. A food pack ang noodles, ang mangoes sa K5. Halin sa LGU ka Dumangas? Yes, sir, sorry. Din to halin nga pagkaon. Halin sa Banwa. Very good. Sa local government unit ng Dumangas. Oo, doon. And gihatagan man sila kay Fabted na paabot na to, may mga game-release na mga folding beds kay Fabted. Pero so far, gamay pa lang kay paabot pa ang iba na. Pero kay Fabted, sa bahay naman niya siling grupo, may own sila kay Fabted nga dala na bukas nila kay Fabted kag mga sudan because they anticipate nga mga more or less 5 sila kabulan na magkakanel dito. In terms of pagkaon kay Fabted, di makita na to nga bastante sila kag ginatsak sa karon kay Fabted no sang CSWDO ang record sang kada isa diri sa ila kag mataga naman liwat kay Fabted sa assistance kung kinahanglanon. And on the other hand, nag-provide mo kay Fabted sa outlets, barangay, agud nga maka-charge bala kay Fabted ang aton nga mga na-stranded diri right now kay 5 ated no. So makita nato mangkot ka ba sa ila daw pang-interview ka sa ila? Mag-interview ka sila, kumusta sila na kay na-anticipate nila nga malangan sila sa dalan? Actually, kay Fabted, upod naton si Sir Fabiano, ang kontraktor, kung gusto mo nga... Ikaw sige, hatag sa iyong cellphone. Hatag kay Fabted. Sir, excuse me, kapag mo sir, si Sir Kaga... Ano first name niya? Anong ngalan niya? May mga pamangkotanan. Anong ngalan niya? Hello, sir. Sir! Good morning, sir. Hello? Sir, mabatian mo ako? Oo, sir. Oo, sir. Si Ted Aujero Francia, diri sa K5 News FM Iloilo. Ano ganito, sir, ang inyong mga first name? Roswald Fabiano. Roswald? Fabiano. Taga din ikaw, sir? Fabiano, sir. Fabiano. Oo, doon. Fabiano, taga din ka? Tibyawan, sir. Sa Banwa, Ged? Oo, Banwa, poblasyon. Poblasyon. Pila ka bilog ning imo nga mga sakada ni patabok Negros din nampi sa Negros ni Dalon? La Carlota City, dali 197 ni sila tanan. Dabot ang mga kabataan, kaya ang iban, dala nila pamilya mo. So, mga 200 plus, sir. Mobra sila sa hasinda dito, sir? Tapas ang tubo ang malaki. Kay sino nga sinda ning ila to nga obrahan to? Kay Gerardo Locsin. Gerardo. Kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Okay. Kay Congressman na nismo? Oo. Vice, kay sa una, former Vice Gov Jeffrey Ferrer. Sabon nagbalik naman siya nga congressman da sa isa ka distrito sa Negros mo. Oo. Ti kumusta ila sir nga pagkinanglan dira, mapagkaon nila na tungdan man na tanan dira?
Okay man kay kagabi, din tagaan man kami siyang DSWD, pagpak. Ano lang din pangatag naman sa mga tao. Nakakaon sila sa Sininaga. So, may mga balon lang kami na bukas. Ang sudan, yung problema lang naman yung kaliganan. Din sila tululog, dra lang ged? Dili lang din kami sa covered court. Ang kabataan pila kabilog, sir? Kay kita yang okay lang gawang mga may edad na, pero ang kabataan lang ilang immunity bla sa lamig bla, Sir Roswald. Pila kabilog ni mga kabataan, sir? Damo? Okay man, sir, ang kabataan, sir, kaya kinitala nila dito sa may Kirsin. Okay. At least nila din pasulod. para hindi gawa ta matugnawan, ano? Tang iban dra lagi ka magtulolog sa cover gym sang barangay Sapaw? May bulig man ginatag sir ang Dumangas LGU sa inyo? May ara, sir. Mga food pack. Tinakita niyo drang. Very good. Tinakita niyo drang presensya ni Mayor Braden John Biron? Oo, sir. Si Biron ara man daginang mayor? Wala, ako kasi sa kay Mayor Dre. Away. Sige. So anong ulato ang inyo mo sinulaton niyo lang magkana, hindi tabok ka mo, sir? Matabok kita na kami, pero tisubong, depende sa Coast Guard ni kung saan niya i-resume ang biyahe sa barko. Pero until when kamo magahulat dira? Kung hindi, balik na lang kamo sa Tibiao? Hindi, sir. Kung mabalik kami to, layo pagid, no? Gastos ka na ko, nasang gastos. Kasi na daw damo ang tudalan niya nagpala. Man. Hindi advisable to magbiyahe pa Iloilo pa na balik sa ticket to, kiti. May mga landslide prone areas sa Roswell, no? Sige, sir. Salamat sa imo, sir. Halong kamo dira, ha? God bless. Sige, sir. Thank you, man. Dod. Jen. Nabaga na to, no? Si Sir Fabiano. Right ako si Sir Ted. At akat o na to, si Sir Francisco Sumalde. Ang kapitan naman niya kasi Sir Ted. Sining barangay Sapaw kasi Sir Ted. Sapaw? Oo, Sapaw. Ihatay na to si Sir Ted. Ari ko po sa piyesa linya si Kap Sumalde kasi Sir Ted. Kap? Hello, sir. Good morning. Kap Francisco Sumalde. Sir? Kap Francisco. Kap Sumalde. Waikat monitor mo. Dapat may ara ka nga gamay nga monitor. May cellphone ang daan tapos may monitor. Pagidbla mo ang kinanglan natin sa patrol. Kap? Yes, sir. Good morning. Kap, si Ted Francia dari sa K5. Paano naging akomodar sa imo barangay dira ang sobra duwa ka gatos ka mga taga-antike Kapitan Sumalde? Nang may man ako di, sir. Tapos, cover gym. Tapos, ang iban. Subong nga gagawin sa ilo lang sa elementary school. Kay usually, kung may stranded, dito sa elementary school ginapadayon. Galing kayo tungang gabi, kagabi, pwede rin na lang sa gym ko na ginpapawaya, papasilong ang mga stranded ng mga pasayro. Mga pagkaon nila provided nila or may ginhatag man mismong inyong banwa? Ang banwa may ginhatag man, no? May ginhatag man sa DSWD. Di basante man? Basante man, Kap? Medyo gamay man lang na kulang-kulang sa kanon. May mga bugas man na sila nga dala na tigang na lang digani sa akon nga gym para sa ilang pamahaw. Matubig nila sila dagin provide mo na lang? Oo, may provide ako din nga mga banig folding bed. Kay din bakali na isang akon nga sa babaw ang congressman para sa mga stranded na mga pasayro. Very good. Ang mga kabataan mas manami kita ni Sir Kap, ato na suggestion mo lang. Kung mapadalaan dira bla sang doktor nga makakon sila, maka-check up lang bla Kap kay na mag-uong ilalawas and then hindi bala tayo ilang tulog nila kagabi. Basi kung mapadalaan, maka-request man ikaw sa LGU dira bla sa Banwa. Ma-check up sila, no? Ma-request ako sa Alvaro. Ang secure naman ng mga gagmay na bata nga 5 months old. Butan dapat sa kwarto sa daycare. Para hindi sila matugnawan. Kaya may aragid man nga mga kabataan nga gagmay bagong bata. Kaya request ko lang na ang makatuan nito aton nga mga
family Oo. personnel para ma-check nila ang mga tao diri. At least may handomon mabla mga taga Tibiawan tiki sa imo dara kap sa Malde nga at least naging batiti mo man sila. No? Sir. Okay, ti ikaw dan prunsukan gida kiti dra ka mismo sa kuan mo sa Puerto Cap, no? Dani man. Oo. Ako po gida ang port. Oo, tida sa imo yang barangay sa mga residente dira, wala man niya sa nahalitan sang bagyo Kapitan Sumalde. So, sir, medyo makanay-kasnay naman ang kinpo. Oo. Ang hindi man gida na. Oo. Ako ka muna, pero kay sige-sige pa man subong ang inulan. Amogan. Pero bago ito. Oo. Pati ko pa sa mga DHW ko Oo. kung mayaragid man. Saludo gani si migo mo Jerome Joko sa imo, amba niya si Cap Sumalde pa niya masarang kanya na. Mo ning mga challenge subong sa imong leadership dira. Ga pamatay gid si migo mo Jerome Joko so Oo. Cap, salamat. Oo, kasi board member di Suraga lantaw man subong sa imo. Sir, salamat ha. Sige, sir, welcome. Thank you. Oh. Jen. Okay, 5 sir. Oho. Very good Pero ako mo sada subong? Ako mo sa subong? May information kita nga may mga nabilin pa dito kasi sa port ng Dumangas nga mga na-stranded nga wala pa na-evacuate until now kasi 5 So far, amo ni ang sitwasyon diri kasi 5 sa may Banwas ng Dumangas. So isa sa tawag kasi 5 ang iban pa nga mga areas kay based sa information ang 4th kag 3rd district kasi 5 yara na sa signal number 1 kasi 5 so uligmat kag nabantay naton ang sitwasyon diri sa may 3rd kag 4th district kay Pagdad. Ba to sa brownout tumato sa Kapuling sa Dueñasa, ambal ni Ma'am Betty I-check naton kay Pagdad sa mga Dueñas, Pasay to, Kratomba ganito yung mga barangay Kapuling kay Balanta kay Pagdad do was highlight opening ata sa Anihan Festival di ay maging bagyo kay Pagdad. At sa kunanay sa nama ani sa sulod ka social hall Si Gingging bla, Narni Hope Francia Ordena kag si Nini Kade, Van Clinton Francia Ordena sa Manila, nakikinig sa inyo ngayon Mga taga Kalikanal Dueñas sa mga kasin Si Gingging kag si Nini Kade galantok nimo Ikaw taga Dueñas ka man taga Bangga, taga Dingkanit mo taga Bangga German. Natin ngayon na nasa Manila. Mag-ingat din po sila kay Pagdad dahil anong binabanggit hindi na pagpaduyuna maluoy ka. Taga din ka gani sa dunya sa Bangga ano ka German? Oo, baka German sa Russian. Pero daw German ka man, hindi Lord German Shepherd ka man? Katago. Hindi ginapakadlaw ko lang sa mga nagapamati sa aton kay medyo tense bala sa sitwasyon ngayon Dira subong kumusta ka ulan pa? Sorry kasi Pagdad dulay ka? Ang bago ka ulan pa dira subong sa Dumangas. Yes, kay Pagdad no kay hina Damol? Hinay pa subong mabasag naton nga munog-munog ang ulan kay Pagdad kag mabaskog ang huyop ng hangin. So muna ang ginabantay nato kay Pagdad nga since aside sa munog nga ulan mabaskog pag gid ang hangin kay Pagdad. Kag iulayon na lang naton sa Iloilo City right now kay Pagdad. Yara na sa kapin na 7 ka mga barangay ang ginbaha na kasi 5 no so ululigmat man ang aton nga mga pumuluyo kay 5 nga especially nga nagatender sa mga identified flood prone areas as well as sa mga coastal barangays and municipalities same as sa Banwas ang Dumangas kay 5 importante may dala ka lang dira nga D3 bayo kag may tisi bisa magsuray ka pa da bisan nga mag-ubog ka pa bilog adlaw nga robo-robo da. Importante may D3 bayo kag may tisi. Para bisan mabasa ta kasi sa sang ulan protektado aton. Pero dapat hindi kayo mabasa kudong kaw butangan mo pangalo kaw tapos mabayong ka pa hindi kang basa. Raincoat kay Pagdad. Gapagtas ka karon nga ginaplangga ka pa Arnel Brito, Maribel Pareñas, hamba ni Sir Hodlo Montana man niya Tagalog. Thank you, Jen. Nalong ka mo? Sige, K5 po sa patrol, si K5 Kimberly Caluyo, kag K5 Jason Talaron, ako naman si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Maga nga naman ang mouth ng mga marites na nasa daanan.
Subong ang baba sa mga marites na lamigan ini. Mga marites! Hunos dili, anay hunos dili. Kaya magana naman ang sa kanto merong circle. Si Aling Baby naka-duster. Parang podcast walang stop. Grabe ba kung pumunta. Kaya na naman ang mouth. Gabanog ya ba ka mga chismosa. Ito yung sa daanan. Sari-sarian pinag-usapan. Buhay ng iba'y pinapakialaman. Onyok Tondo, Pamilya Tondo, kay J.An Tondo, Felix Bailon Postrero, Sapan, wag ka na lang. Gabubo Oran sa Pase, Ika'y magiging pulo. Maricel Casiple, Erwin Villasis. Ang oras alas 8:57 sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Bionics. I can face tomorrow. Ma'am Rosel Doremdes Labanza, good morning. Kay Gingging, Nardi Hope Franza Ordena, Enini Kadi, Van Clinton Franza Ordena sa Manila, EJ Toto M. Slial, Joe Marque Brabit. He holds my future. God is alive. You have nothing to worry sa bagyo man o kunano. The living just because and life is worth the living just because he lives. Ang Diyos ta, buhi. Nagbando ang Diyos sang kaayuhan, kag nag-alayo sila. Giluwas niya sila sa kamatayon. He sent out His word and healed them. He rescued them from the grave. Psalm 107 verse 20. But if you keep on turning your backs and refusing to listen to me, you will be killed by your enemies. I, the Lord, have spoken. Pero kung magsupa ka, kag magrebelde, sigurado gid nga mapatay ka. Kay ako, ang Diyos, ang naga-siling sini. Isaiah 1 verse 20. God protects the upright but destroys the wicked. Ginaprotektaran sang Diyos ang matarong nga tawo, pero ang malaot iya ginalaglag. Proverbs 10:29, Hulubaton 10:29. This is the word of God. All fear is gone because I know He holds my future and life is worth the living just because Kihong Alex sa Sinikway, Glory Nagalio, Ma'am Ningning, Pastor Bob, Sir Imbong Siloberes, thank you. Bishop Don, Mami Cheng. Because He lives, we can face tomorrow. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. Sir Jean Ray Siman, thank you, sir. Rosel Doremdes Labanza. Sa Lunes naman, Apple Camari Siman, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. The Lord makes His face to shine upon you, be very gracious to you, turns His face towards you, and give you peace. Nothing is missing and nothing is broken. You are the head and not the tail. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Sunlight shine.